Ang espirituhanon nga pagsumpungan ay ukon pakig-away, nagsugod pa bisan sa langit. Nagapadayon ini sa sini nga kapanahunan. Ang aton nga kamander, ang aton nga pangulo nagapanawag sa aton nga magtindog kita nga magmaligon kay wala na kita sang dapat pang atrasan. Kay siya nagapasigurado sa aton sang dako nga kadalagan. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pag-review pagtuon sa ating leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka ilenggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host. Kag sa siningation, ari ang aton mga resource persons. Ang ako na una pakilala sa inyo, siya ang aton nga senior pastor diri sa Central Philippine Adventist College Church. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kaupod man sa aton mga kauturan, kag mga kaabyanan nga nagasunod sa niyong programa, kabayan Ginoo magpakamaayo sa aton kag maghatag sa aton sa paghangop sunod sa tinutuyo sa Dios. Yes, thank you gid Pastor Delbert sa imo nga pagbaton sini nga hangkat nga makig-upod sa sini nga pag-discuss pagtuon naton sini nga aton leksyon numero 12. Ang ako ni kadua nga pakilala sa inyo na tao sa San Joaquin nagdako sa San Joaquin, Iloilo. Apang iyari sa karon diri sa CPAC kay isa siya sang aton mga math teacher diri sa academy naton sa CPAC. Wala sang iban si Ma'am Marian Joy Oman. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw Pastor, kag Pastor Delbert, kag sa aton nga mga tigpalamati sa subong nga adlaw. Yes, ma'am. Thank you sa imo nga pagbaton sini nga paghangkat kay ini ang aton pagtun-an karon daw mga linalaki ni nga mga punto. Oh. But we are happy that even women can stand firm for the Lord. Ari na kita sa leksyon 12, the call to stand. Ang panawagan sa pagtindog nga natudon dira sa Ginoo. Aton na naiduko ang aton mga ulo sa hindi pa si Ma'am Joy magabasa sa aton sadsaran nga teksto. Sa siningation Ginoo yari kami nagapalapit sa imo. Una best nagadayaw, kilala sa imo pagka-Dios, gamahanan, ikaw amon commander, nga ikaw ang magadumala sa amon padulong sa kadalagan. Opdi kami karon, ang amon mga viewers, ang amon mga listeners, Ginoo, nga may ara gid kami nga magkutlo sa sining pagtuon, sa sining ation. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Ma'am Joy. Ang aton sadsaran nga teksto subong nga adlaw makit-an sa libro sang Efeso kapitulo 6 bersikulo 10 tubtob 11. Nagasiling, sa katapusan magmalig-on kamo sa Ginoo kag sa kusog sang iya gahom. Isuklob ang bug-os nga hinganib sang Dios agod nga sarang kamo makabatok sa mga daya sang yawa. Amen. And that's correct. Amo na ang laygay, Pastor, sa ni Pa Apostol Pablo. Ang aton nga leksyon para sa September 9 tubtob September 16 leksyon 12. The call to stand sa pagtindog. Ano di Pastor ang imo nasiding sa aton nga introduction? Kay ini is about warfare. Oh, daw gera ini daw sumpungan na ini nga sa aton rambal kay na nagsugod pa nito sa langit.
hasta subong ari padri. Hindi pagidya maguntat ang kaaway nga bisan perde na siya nagapadayon gyapon. Ti ano ang aton nga buhaton? This is will be our lesson for the week. Yeah. Hindi naton matago kag mabalibaran Correct. kamatuoran nga engage ara kita sa pagsumpungan sa panahon nga si Eliseo ba? Elijah. Kadto sila sa isa ka nga sulugoon yang alalay sabi niya diprahan niya dako sang kadamo sang mga soldado abot ti siling niya himuon ta. So in his mind sa iyo na una niya tapos ini wala nagita ni mahimo. Pero siling sang propeta siling niya hindi mahanlok kaya ang upod naton mas madamo pa sa ila. Yes. So beyond sa aton literal nga makita is the spiritual reality, espirituhanon nga realidad nga nagakatabo sa aton kabuhi adlaw-adlaw. Yes. Kay ang sang una pastorya Ma'am Joy, sang una nga panahon ang away number games mo. Nga ang pedamo-damo kun damo kaya ti daw may kadalagan ka kun jutay kontra mo daw perde na sila. Ano pa imo nakatulopang Ma'am Joy? Ang akon diri pastor nga ang kamatuoran ginambal ni Pastor Delbert nga ara kita sa patag-awayan sa battlefield nga kinanglan naton magpreparar kinpamulat o gipabugtaw kita ang aton nga panulok ang aton mga mata sa posible naton kag dapat naton pagahimuon agud nga ma-aware mapreparar kita sa away nga aton ginaatubang. Sa adlaw nga yeah, correct ma'am. Kagay na ambal ni Pastor Delbert, hindi na kita mag-atras, no? We have to accept the fact, the truth. Nga ari na kita sa patagwayan. Ti wala na ni atrasan. Nan. So, amo ni siya ang aton nga tun-an mga kauturan karon. Kay wala na gid kita sa panahon nga aton ginbaton si Kristo, we are already engaged in a war, in a conflict between right and wrong, between ang atong kaway nga amo ang si Satanas. Okay. Sa aton nga Sunday nga election, ang title, Battle Speech. Ang akong din natulupang dan, Pastor, nga ginakuan bala kita, influensya ang una-una. Oo. Nga hindi kita makatras, ari na kita. Why na? So it is, gina-encourage ni Pablo ang mga katawan sa labi na sa episos nga gisulatan niya nga we have to stand firm because ari na kita ang iglesia is a combatant church. Nga ang iglesia once mag-membro kita sa iglesia away na ni espirituanon ang aton madangtan. Yes, Pastor. Ang akon pagka-insindi ni Pastor nga samtang ini ari gida sa punto kagina nga ara na ta sa patag-awayan. Oh yes, so ara na tayo sa action sa why na kita ibalibad, ara na kita hindi na kita kapauli. So nga kon di gina butang sa akong huna-huna sa akong paglaragway nga samtang nagapadayon ang pag-away si Pablo gahatag sang mga pululungon agud nga mapadasig niya ang iya mga soldado. So ang mga soldado man kung ikaw isa sang mga nag-aaway so gahulat ka man sang commander. So kung ma-demoralize ang imong commander most likely demoralize ang tanan ng mga soldado. Pero kung mapaisog niya, bisan pa may pilas na or bisan pa gakamang na lang, basta mapaisog lang niya, then to push sa pagpadayon, siguro malabot nila ang kadalagan. Kaganami bagidya kay si Pablo siling hindi kita magtindog kita bisan pilaso na tindog because we have a commander. May ara kita pangulo nga nagapahatag sang kasiguraduhan sang kadalagan. Yes, Ma'am Joy. Ang nanamian ko pag diri pastor kay ara kita sa realidad sang pag-inaway kag sa isa ka patag-awayan may ara leader. Kag ang nanamian ko gidiri kay bisan nga ginpabaskog ni Pablo ang mga katawhan or pabaskugon sang leader ang mga armies, ara gyapon ginatatak sa ila tagipusoon nga mangin mabaskog kita sa Ginoo. Nga hindi kita magdepende sa aton kaugalingon sa nga mangin confidence sa aton kaugalingon lamang power o kun nga kakayahan when it comes sa pagbato sa pangadlaw-adlaw nga tanan nga mga
away nga aton gina-face. Yeah. That's correct mo. Isa pa gid Pastor Mama Marian Joy. Nga kanami bala isa mo ba feeling ikaw lang isa ka soldado. Oo. Nga kompleto ka sa armas. Kompleto ka sa nginganiban. May ara kang dako nga power sa imong armas. Ang imo ulo may helmet, ang imo nga dughan may tabon, ang imo nga tiil, ang imo nga tuhod may mga tabon kag superior ang imo nga mga gamit na ti ina maka-encourage man. Nga sige grabe bira na ni kay preparahan na ni kay damo na ni. So do amo ni ang ginhimo ni Pablo nga siling niya put on the whole armor of God, stand, tindog, kami na to doon, and then be strong. Yes, Pastor, may dugang ka. Ang isa ka buta ako nadalupang dan diri Pastor upod na sa aton introduction kagina nga iti pangamuyo lang. Pag pangamuyo nila nakakita siya. Kaya siya nakita. So, ang kadalagan sang away diri nakadepende sa presensya sang Ginoo. So, hindi nakadepende sa kung ano may ara kita pero ang silimo kagina nga may ara sila naga-insakto nga gamit. So kung silingon nga ang Dios sa gihapon nagahatag, naga-supply, ara siya o ay siya nagapabi. He is also engaged. Yeah. Ara siya sa tubangan and then wala sing nakulang sa aton. Tanan ihatag niya. Ti ano pa? Sila ni Pablo, ti ano pa? Tindog na kita. Yes, let's engage. Kahit wala na kita mo do pare balang ara ka na sa corner, way ka na dalaganan, sa wala ka sa tuo, wala ka na sang likayan pa. Ti ang imo ya tindog na lang. Na daw mo ni mga katuran ang picture nga gina-emphasize ni Pablo. And then sa aton nga Monday nga leksyon balik ko kay Ma'am Joy, finding strength in Christ. Nga ma'am nga ara sa kay Kristo ang kadalagan. Ano ang imo share diri sa aton mga kauturan? Sa akon nga nakuha diri Pastor, nga kun sa aton lang gid nga kusog, wala gid ta mahimo. Nga halin daw sa Ginoo ang pagkombat, ang pagbato naton sa aton nga pagpakig-away, halin sa kusog sang Dios ang aton pagagamiton. It comes from the Lord. Ang nahambal diri ang aton nga might, ang aton kusog halin gid sa iya. Kag bisan pa nga natun-an ko pag diri ang importansya sang Word of God kag ang pagpangamuyo. Nga sa panahon nga ara kita sa pagpakig-away, importante gid gali Pastor ang pagpangamuyo. Yes. Kag hindi lang siya silinga amo nanda kundi updan pagid sa sang pagtuon. Yes. Bilang ang Word of God amo na siya ang giya naton sa adlaw-adlaw nga tanan para nga makuha naton ang kusog, matransmit naton sa aton kaugalingon. Agud nga ma-relay naton siya sa aton nga pagpakig-away. Yes. Balik kita, Pastor Delbert and Ma'am Joy. Balik kita bala sa introduction naton. Nga ini si Propeta Eliseo, may ara siya nga sulugon. Kag pagmataya sang aga, nakita iya nga sa bukid, puno sa mga panguntra. Puno sa mga chariot, sa mga soldado, nga daw hindi maisip. Nagkurog siya. Kag siling niya sa Propeta Eliseo, ano ni man ka damo gid ano may buhaton ta sini na daw nagkurog ang iyang tiil pero sila ni Propeta Eliseo hindi ka mahadlok. Sabi moklata liwat ang imo nga mata ipiyong kadali kag moklata liwat baw nakita ya damo galiya ang mga arma sang Ginoo, mga armada sang Ginoo na nakatag siya liwat sang kadasig kag kaligo. Yeah. Ang akong diri nga nakita sa aton nga Monday, inibla ang word ni Pablo, finally. Na makita naton sa episode size Jess. Finally. Ina ang word nga finally. Bala daw kadalong na mo. Oo. Finally. At last. At last. Oh. Na, finally, we have finally be strong in the Lord because there is strength and might in our commander, Pastor. Yeah, yes, Pastor. As been pointed out, kagina, nga amo na ang source hindi inherent sa aton. Hindi ya
amo na nga magpaubos kita sa atubangan sang Ginoo kag kung ano nga kadalagan may ara kita sa matag patag-awayan sang aton espirituhanon nga influensya kag field may ara kita kay ang strength naghalin niya sa aton nga Ginoo. Siya ya ang ginhalinan hindi inherent sa aton. Kag ang kadalagan naton nagadepende lang gid sa pagpabili naton nga upod si Kristo. Na kag isa pag di Ma'am Joy before na ko nihatag sa imo ang ginhambal ni Pablo diri nga ang Godhead bala, the Father, the Son, and the Holy Spirit are all involved. Yes. Kag ginhambal niya the armor of God. Okay? Ang kalasag sang amay. And then ang sword of the Spirit. And then the power of the Son. Of the power of the Lord. So amo na di siya ang aton nga nakita nga hindi kita mahadlok because ang Godhead, the Father, the Son, and the Holy Spirit are all involved in this spiritual warfare. May kadugang kang Joy. Importante gid ang presensya sang Holy Spirit sa aton. Yeah. Kung sa aton lang bilang tao maluya, ma-discourage, mahadlok. Pero na-emphasize, sabi diri pastor, saktong nambal mo nga, ang presensya, ang power sang Godhead nga, as long as ara siya sa aton, willing gid siya, always gid siya nga magpabakod sa aton. Yeah. Kagini bala ang sword of the Spirit, kabalo kita, kamaturan ini. Nga duwa ang kamaturan, daw espada nga duwa sang sulam. Yes. And that's it. Pastor, sa aton nga Tuesday, wala na gid kita panahon. The great controversy. Ano ni, ginipasas ni Pablo nga, ini nga pa nga pag-away, halin ba na sa langit mo? Yes, Pastor. Sa sininga po ito, Pastor, ang great controversy, ang pag-away, Dako ang sumpunganay. ang dako nga pagsumpunganay is a cosmic in nature. Yes. Pangkabilugan sang kabuhi sang Kristohanon kag realidad nga hindi naton mapunggan kag kung kita nga Kristohanon nagapakig-away buot silingon nga kita hindi lang nagapakig-away sa malaot nga kinaugali kag kinaiya kita gid man nagapakig-away mismo sa commander man sang mga kalautan which is the devil and his associate as well. Si Satanas kakaupod sa mga malain nga espiritu nga ginahambal ni Pablo as mentioned nga ginhambal niya kasubong sa cosmic pangkalibutanon or pangkabilugan nga pag away sa siningatima, Pastor. Kag isa pa gid na ako ng talupang down diri, ma'am. And then, Pastor, nga ang military language ang gingamit ni Pablo. Cosmic. Daw ka kwano kay ti ina nga klase sang ideya, ina nga klase sang sang panguna-una. Presente na sa una sa ila mo. Kay permi sila gaaway mo. Ti sila gani under gani sila sa Romanhon nga kingdom na ti inaiya permi gaaway ang mga tao sa una face to face, man to man. So, ini nga ilustrasyon nga ginhimo ni Pablo, very common sa tanan. Na, di amo to kay nga number game nga damo kagani sang soldado sigurado may kadalagan ka. So, amo ni ang ginano ni Pablo nga ini nga away halin pa sa langit. Nga didto nagsugod, nagpadayon diri, and then ang aton lang gid nga buhaton nga may berdin na nato siya sa langit. Nagkakadto diriya, wala pa matapos ang away, pero sigurado na ang kaperdiyan. Kag kita, siling ni Pablo, ang aton buhaton, hindi lang kita mag-atras, hindi kita mangikog, stand firm, kay victory is already assured. Ma'am Joy. Satan, ang kaaway, na-emphasize diri nga siya ang Dark Master. Yes. Pero, ang aton Diyos, siya ang divine warrior. Wow. Ang na-emphasize diri pastor, kag kita ang army sang light. Kita ang manugdala sang kasanag sa kalibutan, pinaagi sa aton divine main nga source. Nga bisan pa nga madulom ini tungod sa Dark Master nga ina madulom ang aton nga kalibutan apang may kasanag kita kag amo na siya ang mangin source naton to be firm sa pagtindog. Hindi lang sila nga tindog lang nga dugalaylay ka lang sa pagtindog, kundi
Tiso. Tiso. Tiso nga Kag pagtindog. mapag-on. Oo, mapag-on nga pagtindog. Hasta nga, nahambal pag diri, maangko naton ang ultimate victory ni Yes. Yeso Kristo. Ang isa pagid nga ako natalupangdan sa aton nga leksyon, nga kung sino magdaog, siya amo ang mag-rule, kag siya amo ang mag-authority. Nan. Ti siling ni Pablo, daog na iya ang aton Ginoo. Siya na ni ang commander ya. Gani, wala na kita, hindi na kita magadto pa sa iban. Hindi na kita mag-alyak kadto to sa kaaway. Kay siya ang subong, siya na ang ruler, siya na ang may otoridad to command the whole kingdom. Pastor. Yes, Pastor. Ang namian ko man diri kay kita makiga partisipar sa kadalagan ni Ginoong Yesus. Yes, kanami. Upod ta. Upod. Kadalagan. Kay kung kita lang sa aton kaugalingon daw duha-duhaan. Wala gid yan. Hindi lang gid doon. Isa lang kita katumok. Pero kung upod si Kristo or ang kadalagan, gin-assure kita nga upod ta sa kadalagan ni Kristo. Tika kanami bala. Nga bisan mo nagkapot lang ta sa bandera kay daog ta. Bisan mo nagkapot lang ta sang balde sang baksidor basta kay membro ka sa team I tell you. Bisan mo nagtrapo na lang ka. Sang balas. Balas. Basta kay bahin ka sang grupo sang ano ni sang nagdaog. I tell you, you will also experience the happiness and the satisfaction of victory. Yes, sa Wednesday naton, Ma'am Joy, standing on the ancient battlefield. Ano diri, Ma'am Joy, ay mo nataan ako ng tindog yapon ka namin ito sa Tindog yapon, Pastor. Yes. Pastor, nga, hindi sa kuon nga pagsagang lang. Pagsagang lang, tindog nga pagsagang lang sa kaaway, kundi tindog hindi sa pagsagang, kundi sa pagbato. Kaya ambal gani, ang kaaway, wala na siya gahulat sa aton. Nga atakihon naton sila, kundi sila mismo ang gapalapit sa aton. So, paano kung ang aton nga pagtindog, hindi firm, hindi vigorous, hindi mapag-on, pag-atake pa lang sang kaaway, wala na kita, tumba na kita. Kag na-emphasize man diri, Pastor, kung ano nga klase sang pag-inaway ang may ara sa una nga panahon. Kag nahambal gyud diri awful crush, meaning tamaan gi kadalo may pagbungguanay gid, may pagbungguanay sa aton panahon siguro subong kay wala man taya sang una nga may binanggaanay gid ga face to face gid, kundi subong nga aton nga spiritual warfare, gabungguanay gid ang spiritual warfare naton subong between dark and light. Sa mo na siya nga kung magtindog kita sang tiso, vigorous, mapag-on, ang kadulom, hindi magmaligon. Yeah. Kanami, pagid sang lingwahe ni Pastor, ni Apostol Pablo. Kay, sa ako na talupangdan sa itong leksyon, hindi lang kay tindog. May tatlo, diri ka, buhaton. Nga sa tindog ni mo, magpalapit ka sa imo kontra. Okay? And then, attack. Hand to Close, hand. close with the family, and then the second, they must attack, stand fast, stand on our ground, and then beat back the enemy. Na sa aton pa balusan kag kanon. Hindi lang kay magtindog kundi magtindog kita palapit pagid. Yes. Kag mag-attack pagid. Hindi lang kay normally ang gina-attack doon daw kalabanan perdi. Ang nag-attack iti damo ila strategy. That's why sila ni Pablo stand and attack. Yes, Pastor. Yeah, Pastor, this is an actual battlefield now. Kag to say magsiling ka tindog, silingon bato. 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 Oo. It does not mean nga gatindog Oo. passively Relax. or Hulat ka lang. nagahulat lang. Kundi you have the active participation. Yes, Nagaparticipar ka. Hindi lang kaysa nasiling mo nakagina, siguro ang iban sini nagakamang, ang iban sini siguro kung ano nga Pilaso na. posisyon lang. Oo. So to hold the ground. Yes. Oo. Nga hindi gid pag-ihatag Hindi pag-ihatag. sa kaaway. So sa aton espirituhanon man nga kinaiyahon ka isa perti man ang aton pagpakiga bato
experience ko pastor nga sang gatugmaw ako gindalaan ako sang binangon. Gahulat-hulat ko nga ang mga kauturan amo ang magauna sa gang. Pero wala ako gid ang atubang. Pero kung imo siya istoryahon, istorya man lang. Basta nga nagbuha siya. So akong kaisa ang aton pagpakigbato hindi nga kinahanglan gid nga kung ano siya katag mo man ta katiga. Kung kaisa kung panunutan mo kag ang imo kabubuton sa ang maayo nga kabubuton amo ang magaluntad mas labi kita nga magadaog kay kung kaisa kung makabati ka hindi nami nga mga istorya daw kanami man sang balik sang amo man nakakusog sa sina nga paagiya perdita pero kung mas lulo ka sang sa iya siguro daw sa sina nga paagi amo na sila ni Pablo stand the ground do kung kaisa nga maturo tigdas man imong batian pero kung magpaumod ka, ikaw gyapon niya ang madaog sa sining pakig-awayan sa espiritu. Nadumduman ka, Pastor, ang amon. Ako na experience yan. Personally, bata pa ko. Di kung sa mga bata, bala may panahon gin nga mga magbulubuksin, sparring. Di, isa ka panahon, daw na natumba ko, ninway ko natumba, daw nakapungko, bala ko, na tingin kadlawan ko sa akon nga mga upod. Ara ang tatay ko sa likod. No, ang ginambalya sa akon kay si Boy akon ngalan. Boy tindog. Pag tuod man tindog ko kag magbato liwat. Na tido amo bala ni nga hindi lang kay ang tindog nga command nga matindog ka lang. Kundi you have to fight. Nga mag-initiate ka man, engage ka. Yes, Ma'am Joy, may kadugang pa ka. Amo to siya, Pastor, ginambal nga, hindi relax nga pangtindog. Yes. Kundi ang pagpakigbahin, gid. Yeah. Ari naman sa aton nga Thursday, wrestling against evil power. Ano ni ang wrestling gani sa Ilonggo? Dumog. Yes. Nga ang dumog ang ginagamit ni Pablo nga term. Pastor, do you have something to say? Experience man ni Jacob nga pakigdumog. Yes. Kay tiini siya nga klase sa nga pakig-away kilala kag mas labi nga eksperyensyahan nila sang una kag sang sa aton karon kung magpakigdumog ka abot silingon nga bahala ano na posisyon kag gamiton mo gid ang tanan mga persa parang kung ano may ara ka squish out pagwa mo ginaagod nga magdaog ka. Amo na si kanami pastor naman ko minsan mo si Jacob. Nga si Jacob bisa nagatintihin na siya kaya kaya nga kilid nagliwas na pero wayagid ginbayan, wayagid ginbuyan. And that's what Paul si Pablo gustong aton buhaton mga kauturan. Nga if you want to be victorious, hindi mag-atras, hindi magdalagan kundi padayon bisan naluwas na ang aton mga bukog. Yes, ma'am. Ang isa pa Pastor nga hindi kita maghatag oportunidad nga masulod kita sang kaaway. Kis abala ang pagka-relax ta, ang pagka-sige lang daa. So matagaan ta oportunidad ng kaaway nga magsulod. So hindi na dapat naton pag-underestimate ang chances na pwede kita sudlon kay kung amo na, pwede nila kita daugon. Yes. So, amo pa ginang reminder diri nga, dapat kung ara na kita sa pagpakig-away, tudo na ginaton. Yes. And that's correct, mga kauturan. Ma'am Joy, kanami, sinanga punto. Nga never give an ends sa kaway. Nga makita sang kaway, nga katindog kagali. Hindi kayo nagatulog-tulog. Wala agad defense action. Kung makita nila, dahil psychological, psychologically, katindog gali. Daw nga lang tao, na daw muna siya ang gusto ni Pablo, nga tindog kita, nga makita sang kaway, nga we are ready also to fight. Pastor. Doon na kuhan ko di kay Pablo, Pastor, doon may gamay ko nga punto nga daw, kagina ang iya gina-describe, ang iya ginalaragway, battlefield. Espada, tanan, breastplate, may mga gamit. Karon sa dumugay, wala niya. Wala ni gamit, kundi magluwas lang imo kaugalingon, kaya ganun imo kamot. Pero amo na, Pastor, nga siguro si Pablo nagahuna-huna man siya sa espirituhano nato nga pakigdumog sa isa pag isa. Isa-isa. Na hindi na ya kung ano kag ano pa, may ara gid ka matuoran sang
malaot nga aton dumugon, aton dagon. Kag ang malaot ng kaisa hindi lang sa kalibutan nga aton ginapuy-an karon kundi siling ni Pablo sa cosmic nga pamananaon sa pangkalibutan ng bisan pa sa langit nun nga mga duog. Pero napirdi na ni Kristo. Yeah, kag ang word nga dumog bara, Ma'am Joy, kag Pastor Delbert. Ang word nga dumog, umantuman na siya mo. Hindi wala ka dumog ng tatlo, kamo apat kamo ka dumog wala. Normally ang dumog yad walang gidya. Oo, na ang punto ka namin masay mo Pastor punto nga. Hindi lang kay gabaga pagtig-away kita as a group, as a church. We are also engaged in a battle individually. Nga magdumog kita Close sa combat. sa aton nga kaaway. So hindi lang madaog naton nga tingob kita as a church, okay, but individually we have to Individual. stand. Yes, Ma'am Jo, may kadugang ka. Amo to siya ambal pastor, saktong imambal nga we have to stand on our own gidya with nga ginamatch naton ang kusog sang Ginoo. Kay base isipon naton nga damo man kita. May mga upod May man upod man ko, ah. Pero what if paano kung ikaw lang isa makastand ka ba? Yeah, that's Amo na correct. siya. Mga kauturan, way na damo pa kami tani yatag sa inyo, way na panahon, naubos ng aton panahon. Ako na lang pangayawan si Pastor Delbert sa iyang katapusan ng mga pamilin-bilin sa aton, and then si Ma'am Marian Joy sa sunod. Yes, Pastor. Sa aton mga kauturan, kita lang gid magapabilin nga nagakooperar sa lawas ni Kristo. Kag nagapabilin sa pagkooperar sa giya sang balaan nga espiritu kag sang aton commander nga nagahatag sa aton sang pagpaisog bisan pa kung pisa nga daw mapirde pero ang ila kadalagan aton nakasiguruhan. Amen. Yes, Ma'am Joy. Mga abiyan, mga kauturan, ang aton leksyon, nag-remind sa aton nga aton lang gitbit-biton ang banner nga kung sa diin may bahid sang dugo ni Ginoong Hesus. Kay ina sigurado nga kadalagan gid ang aton mabaton sa pagpakig-away naton sa aton nga mga kaaway. Yes. Mga kauturan, wala na kita bala sing tion sa pag-atras. Wala na kita tion nga rason nga hindi magpadayon. Ara na kita sa point of no return. Pero, mga kauturan, hindi kita, sila na Apostol Pablo, tindog. Because, ang tanan naton nga kinahanglanon, ihatag the helmet of salvation, the breastplate, ang tanan, the sword, ang bangkaw, ara, ready na. Kag very superior ina, ikumparar mo sa panguntra. What we are going to do is just put on the armor of God. Take the spirit of the sword of the Spirit in the power of the Lord, mga kauturan. Victory is ours. Sa hindi pa si Pastor Delbert magpangamuyo sa pagtakop sa aton nga pagtuon, mga kauturan, ako na naipasalamatan ini ang aton nga mga sponsors, ang mga mag-ulutod, Gina Pedro Ilomer and Sir Alex Pedro, ang mga mag-ulutod, Marlene Jimmy in Anilitreño, ang mga mag-asawa, John and Goldie Juligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, kag Ben and Cheryl Berayon. Ang Diyos magpakamayo sa inyo. Pastor Delbert. May gugmaon kag dalangpan nga amay. Salamat o Dios sa imo saad sa amon. Nga sa pihak sa amon mga pagpaninguha ang imo kadalagan na pasiguro na o Ginoo. Isuklob sa amon ang imo mga hinganiban o Dios. Kay gitugot sa amon nga kami o Ginoo magapabilin sa pagkooperar kag pagpartisipar sa sining away espirituhanon na kung sa diin iyara kami karon. Kay Ginoo ihatag sa mga kauturan ang kalipay sa kadalagan nga imo ginsaad sa amon gikan karon tubtob sa adlaw sa imong pagpahayag ang amon pangamuyo sa ngalan kag gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.